Sa good news, panginbulahan sa tanan nga matagnaog sa ika-6 nga weekly Diyos ang Swerte sa Palengke 2026 sa promo bangod. Kamo ang makabato na sa inyong mga dalaguan nga cash prizes subong nga adlaw. Ang tatlong magabaton sang consolation prize nga kada isa sa ila may 1,000 pesos. Sa Musanday, Dennis Hardin, 37 anyos, ang kalaparan na Revelo, Iloilo City, nagamit sa proof of purchase nga Omega Painkiller. Revelin Salina, 32 anyos, sang Kabaluan Norte, Oton, Iloilo, nagamit naman sa proof of purchase nga Orocan. Sila Marina Gan, sang Okon 45 anyos, sang Zone 2 Haro, Iloilo City, nagamit naman sa proof of purchase nga Pure Gold receipt. Ang third prize winner naman amo si Flor Delisa Itang, 61 anyos, ang Zone 5 Talakuan, Leon, Iloilo, nagamit sa proof of purchase nga efficacent oil daog sa sang 3,000 pesos. Second prize winner naman amo si Minda Cantero, 59 anyos, sang Santo Angel, San Miguel, Iloilo, nagamit sa proof of purchase nga sarsaya oyster sauce daog sa sang 4,000 ka pesos. Kagang first prize winner naman amo si Elisa Vito, 65 anyos, ang Zone 3 Buhangharo, Iloilo City, nagamit sa proof of purchase nga gardenia daog sa sang 5,000 pesos. Sa aton nga mga weekly draw winners nga ginpanglawag, palihog magkanto lang diri sa istasyon sang Bombo Radio Iloilo, diri sa 7 floors ang Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City proper, alas 8 subong nga agad. Adlaw sang Lunes, Agosto 17. Sa liwat ka bombo ika-6 nga semana pa lamang ini sa aton nga Palengke Draw ka weekly draw sang Swerte sa Palengke 2026 promo. Kabilugan nga 9 milyones pesos ang total prizes nationwide ay panagtag sa bilog nga duration sang pinakadako nga promo sang Bombo Radio Philippines. Magpasakop na bangod ba sa ikaw naman ang may chance nga magdaog. Ilabi na nga nagahilapit na ang Grand Draw sa din 1 milyon ka pesos ang nagahulat sa Grand Prize winner.